May mga nalipay, may mga nasubuan. Ini matapos nga isa ang Panay Guimaras Negros ukon PGN Bridge sa mga maapektuhan sa pag-suspend sang South Korea sa Binilyon nga loan sang Pilipinas. Apektado ang Panay Guimaras Negros ukon PGN Bridge matapos ginanunsyo sang gobyerno sang South Korea ang pag-suspend sang 28.7 billion pesos nga loan sang Pilipinas. Paagi sa Economic Development Cooperation Fund sa nasambit nga pungsod, plano nga maghatag sang masobra $1 billion para sa pagpatukod sang unang nga segment sang PGN Bridge. Samtang kapin 56.6 million pesos naman ang utang sang Pilipinas sa Korean Export-Import Bank nga natigana sa engineering design kag procurement sang proyekto nga tinutuyo nga magkonekta sang isla sang Panay, Guimaras kag Negros. Ini ang may kaangtanan sa mga kontrobersya sa ginapayag pagpangurakot sa mga opisyales sang DPWH kag mga kongresista pinaagi sa infrastructure projects. Nahibaluan nga madamo man ang nagakalangkag sa nasambitan nga proyekto bangod nga mangin mahapos ang pag-travel ukon pagbiyahe alin sa isla sang Panay, Guimaras kag Negros and of course vice versa. Apang may pila naman ka nagapamatok sa pag-construct ni amo ini ang pila ka mga grupo sang environmentalist. Balita nagikan sa Western Visayas. Inisi ka K5 Kim Montaño Kaluyo para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangkap pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.